Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa ato sa ringa pagparagan. Sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Kaparaga pamati rin sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Tapos sa lagad Bombo Ponce Espino. Sige, this time i-check na ito na unang report ni Bombo Ansidor Sorilla. Kaya karon alas 7:30 sa gabi may kapunta ang aton sa ringa alkalde. Sang syudad sa Bacolod si Mayor Bing Leonardia. Sige, check ta na ining mga gin-operate nga mga tarpaulin sa ginpang baklas bauti nano ini kay may kadelikaduhan ko kag perwisyo sa tawo kag sa mga pumuluyo kon ginabutang man lang sa insakto sa hindi makabanan nga mga lugar way man sa problema. Pero kung may mga ginalantaw makita nga kadelikaduhan ti kwaon tagid kag kupis kahon ang mga tarpaulins nila bauti sige diskusyonan tara karon diretsuhan ta bala kay ti ini mga tarpaulins kinahanglan pa bala nga magbutang ka tarpaulins para makilala ka kung nagapati ka naman lang nas kagulingon mo nga kilala ka na kag ti palangga ka sang tawo bisan wala na tarpaulin di bla so mo na lang na ang aton dira so nunid na kay ti mo na bla kung kaysa daw gadugang lang basura sa syudad sa Bacolod. Pero gani subong nga nagalagaw na gid ka dekorida na gid tingaway man sang kumirik gina dakopaw. Di mga lagpad nga matarpaulins ni pag sugod sang campaign period sa March 25 up to May 8 ubos baklas ni pantay bala kamo kay tipila man lang ang allowed sa Comelec daw 1/2 nga kada kuon yung size sa tarpaulin. Check na to kay daw nagreklamo diri isa sa mga nagapapili man sa kakandidato diri sa syudad sa Bacolod daw gid personal sa kuno.
Oh, sige. Kag may sabat madaling task force disiplina para patas sa kita. Sekta si Bomboan, Sindol Sorilla sa Pia Kalinya. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons gina-challenge ni aspirant sa pagka-vice mayor sa siyudad sa Bacolod, Attorney Cesar Distrito, ang mga enforcement, ang administrasyon, so siya nga mangin patas sa pagpangkakas sa mga posters kag mga streamers sa Bombo Pons. Ini kasunod nga sang Sabado de balagin operate sa task force disiplina ang yang pinaka-latest ang streamers nila dira sa may Tackling Heights subdivision diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Tisunod diri kay Attorney Cesar Distrito hamba niya ikapila na ni ang isa sa madumduman niya gid Bombo Pons ina kuno sa public plaza gin kakasman to ti nga ang iban nga ara man gali sa puno sang kahoy nga wala gin pangkakas nga iya lang. Tiyang ba niya Bombo Pons may ara kuno sang pahanugot nagikan sa association sang barangay Takuli sa sining ano ni gani City Heights subdivision kay ti private man ina dira ti nga ako nga baklason gid abi no so hambal niya dugang niya padri Bombo Pons hambal niya ti election nang ni ati dapat hindi lang kuno mangin na sensitibo hindi lang kuno mangutos Bombo Pons although tigin pa mangkot man siya gani kay ang hambal ni task force disiplina una nato ni na interview head Mr. Wilfredo Tabagyulingo nga nag-upod abi sing pagbaklas nga salala man sila no mag-operate iban gani kuno nga hindi lang manyara sa grupo sang puti no grupo Asenso pero iyaman kuno ya sang grupo Progreso ginabaklas man nila basta hindi isa insakto nga lugar hindi sa pribado nga lugar meaning wala siya tanday why siya nagaangot abi sa poste sang Seneco why siya nagaangot sa poste sang sa mga puno sang kahoy pero ang hambal dre ni Councilor ni Attorney Cesar Distrito haminyati ginaamo na gani gina-advisean gid nila suno sa iya ang iya nga mga manugtakod nga ibutang sa private property kay covered na iya no sa under the law no nga may freedom na iya basta private property kay hindi pa man campaign period suno sa iya subong Bombo Pons that is why allowed kag pwede gid ina siya. Anyway, sa dugang iya Bombo Pons nga pagpahayag pamatiyan naton sang aspirant sa pagka-vice mayor sa siyudad sa Bacolod, Attorney Cesar Distrito. Okay, no, delegate kay check ta si attorney, ara ka na da? Ko sa sang nagakalatabo because nagapakita gid kung paano nila gamit ang poder sang gobyerno para sa ilang pamulitika. No, una, nakita man naton dira no sa public plaza sa mayara sa Tagpulin. Naging topic sa akon mga volunteers para sa akon. Pero ginkakas nila kay tungod illegal and that's just butang ta kun tuod nga illegal. Pero nga ang kay Sara ni Sara Duterte nga way nila ginkakas but after the backlash ang mga netizens sa ulihi ginkakas man nila. Kadua ginkakas nila dira but that is a private property. Iya ina sang homeowners association ang entrance sang City Heights. Okay. And therefore sila na mismo ang nagpasugot nga magtang dira. So kung if it is in a private property, covered na sa ginatawag naton nga freedom of expression. So wala inada sang illegalidad. Ikadua, kung ginakakaso, kadua nyo nakakason nga ang kasakit silang buot nga medyo sakit guro sa ila pananawan bumbuan ang mga tarpulin. Tarpulin lang na. Pero kung lang taon naton dira gapakita at least nagapangutos na sila. And lastly ang akon pagid nga mahambal is that nga ano ang violations dira no kay aside from this is a private property wala ina dira violation kay freedom of expression ina siya ng aspeto. Ikadua ang parte sa premature campaign. There is already no premature campaign sa base sa desisyon ng Korte Suprema sa Pinera ruling sa Supreme Court kag sang aton layi naging dula na ang premature campaign meaning anybody could post his or her paraphernalias as long as nga wala pa nagsulod sa campaign period. But once the campaign period starts, then you are covered by the 2/3 at 2/3 nga size sang aton tarpaulin sa mga public places. However,
may ruling man ng Supreme Court sa team patay, team buhay. Basta gani private property, gusto ka sang sizes nimo. Okay. Ay butang. Attorney, a while ago, we had an interview kay Mr. Giolingo sa Task Force Disiplina. Nag-upod sila pang bakla sa City Legal. Ang ilang point is, ang poster nag-cover sa sinang welcome na abis ang City Heights, and then nag-aamot siya sa post ng Seneco. That is why nga ginkakas nila. Kaklaro man kaayo nga di kadamo man sa ilang mga kandidato nga sa posting nga way nila ginakakas gid nila ang iya sang Team Asenso. Is that already an admission nga nagapangutos na sila? Is that already an admission nga may pinilian only those that belongs to the opposition ang ila ginabutang? So amo na da nga kaklaro kayo. I hope the administration, no, ang Lunardia kag ang Pamilyaran administration will come to realize nga hindi man nila pagpatamaan, pagpigos sa ilang mga pangontra because tandaan naton that those that are being oppressed are where people will get sympathy. So it's just a reminder, ani hampang lang patas kay as I have explained, wala man sang illegalidad dira kay private property ina at may approval ina sang homeowners dira kasi sa paglisensya sang aton nga mga volunteers dira sa ila bomboan. Actually, lastly, ang hambal ni Mr. Giolingo nga, that's why kuno nga wala may ginakakasabahin sa mga pulahan, kundi putian pulahan, because nga ti aware man kuno ang administration nga kundi sila dapat mo-post ang Sa mga poste sila bomboan nagapamutang man dyan din man ang maglakat. Bisan kabalo man ang tanan, ilaga rin ang halong bakulod bla. Oo. O bisan din mo lang ang mga poste makitaan mo ara man ang nagataktik. So hindi man naguro amuna ka tanga nagka mga nang wala pakialam ang mga pumunuyo sa syudad sa Bacolod. They have seen it and they have witnessed it, how they had abused, how they had nang oppressed their opponents. It's a clear indication, bomboan, na hadlok sila sa ilang mga pangontra. By doing so, they have clearly shown kung paano nila gingamit ang poder para sa ilang mga personal ng mga pamulitika sa siyudad sa Bacolod. I hope I challenge them to just play lang tani ng fair sa inyong away kay just an election. Oo. At yun nila. Bumbuan? Okay. So, Bumbo Pons, no, ti amo na gani ang hambal dira ni Attorney Cesar Distrito. So, kanya tembal niya, gina-advise man na namo nga niya nga mga managtakod sang posters kag streamers nga butang mo Bumbo Pons sa private property. Pero sakto na, pero doon na mention na Attorney Cesar, ang iniblang perwisyo sa tao bla, kaya mo nang ina-insist man sang City Legal Office sang Task Force Disiplina. Kaya sa tuod lang, basi magkarahulog na dabla, wait, tamang ginapangayo. Ti sinong basulon, sinada, abe, nga may mabuklan da, okay lang bukol, pero ti ko masintruhan ka da, abe, karon sa imo nga, kwanda be, nga limpuduhan na kag madulaan ka ginhawa, ti ano be? Kay ang sitwasyon dira Bumbo Pons makita tama na sa picture sa video. Dira sa may alagyan ginaya entrance gate. Marker sa entrance. Gin palatay mo yan sa duha sa karsada sa babaw. Oo. So pwede man na pamutang na sa kilid nga wa isang may maperwisyuhan ba saan ka pa imong preparar kung ara na ha? Oo. Bumbo Pons, although nagkambalan sila nga, nakalisensya man sila sa homeowners, pero baklas na siya subong, no? Why na? Because kakas gan isang City Legal, kag sang Task Force Disiplina, Bumbo Pons, no? Actually, may pilaman ko, hambal ganit dira sang Task Force Disiplina, may pilaman sila ka mga lugar, ginpangkaksan, naman niya, may ara man to kami ginkakas, man niya, iyaman sang grupo progreso, basta nag-violate. Pero kung tarawon natin ganit subong Bumbo Pons, visible pa man ganing mga billboards, kay ginbayran man nila yan, no? Why man yan ang problema? Ang halong Bacolod, kung siling sang listener to yan, hindi man na political ads attorney? Oo. Ang balsang nag-comment diyo? Oo. Ang hambal, naibalwa natin sa buong Bumbo Pons nga sa COMELEC, yati, insakto na, why pa man natuod sa campaign period, so kung may mga billboards sila
why man na problema kay ila man na iya Bombo Pons no. Ang ilalan ni punto ya sang City Legal, sang DNR, sang Seneco Okay. nga hindi lang mabutang ra sa ilang mga poste or hindi lang pag-ibutang sa mga puno sang kahoy. So anyway, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7. Well, ti aton sa paglantaw naton dire, no? So, ti kun sa gina-mention dire ordinansa sang syudad o kuan ni sa mo, no? City Ordinance sa 585, no? Daw ni siya ang kuan nga ordinansa, no? Dire sa may bahin sang syudad, no? Sang Bacolod, no? So, tindi man siling yang daw hingabot man na siguro no? So ngaton lang sa tanan mga politiko din nila sa kwan sa kay Attorney Cesar pero reminders man ni sa tanan ibutang tala sa insakto, no? Bisan pa nga nakalisensya kamo da kunano ti okay man na, no? At least naglisensya pero di mo na perwisyo bala, no? Kamo abi kung kamo palang tawon ti abi ang itsura bala ni, no? Kita nyo na da nga gina-post nato na da, no? Ara sa aton Facebook to, no? Nga ang tawag sa nito ipakita lang sa Facebook na ang sa City Heights bala nga subdivision anyway lagyan na going to Morsha and kung magbalik ka going to Libertad Market, no? So at anyway entrance ini may entrance di may exit di sa piyak, no? Hindi ang tarpaulin gid bala nga nagalaba, no? So lagyan okay kung sa lakyan ti okay lang kung sa lakyan mag-agi na da kay nga kuan na ti kun mahulog na way ta magina pangayo ti matupa lay sa salakyan pero what if abi kun tawo, no? Kay karon ka madlos ina sa mahutis nyo, no? Mahangin ka madlos so ti ano gabi ka pag-un ina and besides ang Seneco may panumdum na nagligad, no? Ang Seneco nga ti sa mga aspirants, no? Nga ti magbutang sa mga streamers ninyo kag tarpaulins sa poste ti kakaso ipakakasgin namon sa syudad, no? Para nga ti way mabi kulang maganing tawo sang kwan no? Sang Seneco, no? Ti arang City Legal Enforcement Team naton nga nagapangkakas, no? Ang iba niya gani kung isa ginapang kwan pa sa poste sang amo na mabawal, di ba? Poste sang kuryente, poste sang street lights. Damo kita nakita gani nga sa poste sang street lights. Di ini mga nagabutang sa poste sang street lights sa mga ungo, kag mga bango nga mga politiko. Amo na, no? Kag ako ti kung gusto ko mangin politiko, gusto ko nga mangin huwaran, no? Sa akon nga mga constituents, tini ko yang magpasaway, no? Kay nga ati way pagani nagdaog, no? Nagakuan ka na, nagapasaway ka na, which is hindi nami. No, why sang kuana, why sang ang komile kapila tani ginbalikan. Why sang diferensya bisan daw amakan panadaya bisan daw daw kanlaon bulkan kanlaon panay kalapad mata pulis na okay gini subong, no? Why gini sang problema basta sa designated area. Ti ko mo na ti sa mga point ti plastar to ni distrito ti okay man na, no? May punto man siya, no? Nga ti mo ni why man ginabawal subong, no? Pero ti amo lang nagaling, di lang tayo magulat, no? Nga may matabo bala. Insakto man na bala, insidenta ibutang sa insakto. Way ginay may matandog da. No? So ti kung gusto niyo billboard ka mo da. May ganay may income ang kwanda ang still art. May income da. Butang ka mo lagko mo billboard niyo da. Gusto ko mo di magagmay ni magmukitaon sini. No? Butang ka mo lagko kay para makita gid kamo. Nayakon parugyan lang ha, no? So why kita siling ati aton ang sala ang naga-committer sang sala, no? Ginadisiplina tana, no? Ang nagahimo sa insakto ti ginadayaw ta pa na gani. Mula na just to be fair, no? Sa derba ka ba sa aton sa nga mga kautoran same time sa aton sa mga kabombo, no? Linagay na tabla pinasaway kanang mga tigulang na sa aton nagburo kay nang masarabang bang nyo da nagpinasaway pak mo.
Nami mo panglapdusan ikog pagi. Napala ba ang kuan pagid bala mga supporters no sa tanan in general, hambalan nyo nga ibutang sa designated area. No, kung inyo na propiedad, okay, why na question, no? Kung mo lote da o pag gusto ka da kung pila ka amakan ibutang mo na nga tarpaulin da. Okay, why ginaya sa may kuandra sa imo makakas. Sa imo sa nga mga tarpaulins. And take note man, no? Anong purpose ang tarpaulin nga ini? Para mabalaan ka nga padlagan ka, hindi pa man kampanya subong. Di ba? No, sini pa man kampanya kag ti daw magabalalik-balik mananggani ka mo nga mga pangalan sa politika. Di imagine, no, kung kaysa magamuning sagad ka mo pinasaway, tao takaan sa inyo, no, basi ni pang kamo pagpangbutuhon. Diyan direte sa hindi sa lawayon, no, no, mayo niya kay daw disiplinado, no, basi kung sobra pa nimo waslik poder kon makapungko sa pwesto. Ay, oo. So mana in short ang aton mensahe dira, no, nga nagtinigulang na kamo, nagbulokay ng buhok nyo, no, nagbulokay ng mga kunano, doon ang mga bulbol sa lawas, yung nablibos lawas yun no, kahuluya. Magsagad pag kita ka pinasaway. Kung anong kasugwan, ipatuman ta. Fairly and squarely. 39 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagparagad. Diman sa aton nga para tuturan na, no, si Mayor Bing Nordia. Aton sa ring bisita subong nga gabi mga kabanan, no? Balikan ta ang aton sa ring alkalde sang syudad sang Bacolod. Para nga ti matiganon ko tawag sa okay, no? Para nga baka pat-pat magita sa pilak may issues, no? Welcome naton via Zoom, no, sa Mayor Bing Nordia. Mayor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo subong si Bombo Pons. Bombo Pons may gabi sa imo da kag sa tanan nga katapos ang bombo kag sa aton tanan nga mga tan-aw o nagpamati sa sining programa. Naghalin ko bag-og lang sa Purok Alalakoy sa Banago. So nagatugot to sila nga tanyawon sila pamilya Alag, Quijano, Aguirre. Madampo iti birthday subong nga kagawad si Proceso, damo-damo taon. Wow. Happy birthday kagawad si Proceso, mga kagawad kay Kapitan ng Kanto. Totong grupo po Rosia. Okay. Damo katupansa. Sige. Sige, Mayor, thank you good, no? For the time, no? Ginatabo diri sa Bombo Radio Bacolod. Mayor, una ba siguro, no? Unahon naton ang imo sa ning maging reaksyon, no? After gati daw nagpasugot ato si Governor Bong Lacson sang apelasyon, no? Sa syudad sa Bacolod sa pag-require na sang negative nga RT-PCR test results sa mga inbound travelers, no? Diri sa may syudad sa Bacolod. So daw kanami sang outcome sa inyong meeting last Friday, Mayor. Okay. Nagsulat kami kay Governor Bong Lacson tungod nga response ato sa mga ginapangabay man sa amon sa mga pamilya sa Bacolod bala. Kay tungod sang kadamuan sang cases sa Manila, ang kalabanan nga mga laboratories hindi makakomply sa ginapangabay nga 72 hours nga requirement nga antes mag-board sila, kinahanglan nakakuha sila sa RT-PCR. So, kung nakatabo ina, it means nga mga pasahero many times hindi makasakay sa aeroplano. Kung maribok sila, wala labot nga bus, may penalidad pa. Guba pila schedule. So, ang amon compromise nga solusyon nga ding proponer sa kay Governor Bong Lacson nga hindi man nga pabayaan tanan kundi makadto na tama slide down ta dutay sa rapid antigen test. Now, siguro sa primero now ula na clarify sa ila ang reaction nila sa parte sa rapid antigen test. Nakapanumdum sila nga bisan di bisan ikaw lang isa sa balay mo yan, pwede ka rapid antigen, di ba? Yung mga private nga pati sinatin hindi mo naman saligan, pero ang pastada yung namon din proponer namon nga kinahanglan kung may rapid antigen test ang ina magahalin sa isa ka accredited DOH laboratory para masaligan ta ang resulta. So and mayo man kay sa tong hapon nga
nagtipon kami sa virtual nga pag-meeting. Wala labot kay Governor Bong Lacson, ang city administrator, provincial administrator, kaya ang mga mayors, naging pangayo ni Governor Bong Lacson ang observation or opinion ni Mayor Halandoon sang nakaduta kay doktor siya. And he vouched for the accuracy sang rapid antigen nga siya mataas man. In the same vein nga mo man ang panindugan sa mga doktor sa Bacolod, like Dr. Edwin Metaflor at YCC City Health Officer, kag sang ni Dr. Sorongon, Dr. Chris Sorongon, ang aton nga vaccinator champion nga ang rapid antigen isa nga hinalian sa ila experience with observation. Ang tawo nga positibo sa rapid antigen, in all likelihood palaban gid mapositibo na siya sa RT-PCR. So salamat dito ko kay Governor Bong Lacson nga yung approve nila kay para nga hindi na ma-confuse ang tao. Klaro na nga pwede na ng RT-PCR. Although sa hinalian ikaroon taman ni bumupods, kung may ara gid man nga gakorsonada sa RT-PCR, okay man gyapon na. Kaya I think may provision ang province nga at times when kinahanglanon nag-abutan diyan kag daw sa panta nila RT-PCR. I think they will have a system for that. So at the same time siguro bumupons i-clarify naman nga lain ang treatment to a certain extent sa mga tao nagahalin sa Manila, kag lain man ang halin sa Iloilo, kag dala na dang nag-referred where Bacolod is concerned. Okay, sang nagligad nga isa-dua ka semana, nagpalayag kita nga como ang Iloilo, kag ang Bacolod plus Panay plus Negros Island gidya ara sa alert level 3. So kung tanawon mo, palarihas man tagdi ang sitwasyon. So ging declare namon nga kung magaling ka sa before abihalin sa Panay kay isang una due tayo nga pasakay isang una lain ang alert level sa Iloilo City, kag lain man ang alert level sa Iloilo Province. So kung magaling ka sa Iloilo City physically, lain ang imong protocol. Kung magaling ka sa province, lain man ang protocol. Kasi lain silang lain silang alert levels. Kung palarihas naman lang, we did not see any difference. Ang amo na niya ginalagas nga basta vaccinated na kabukulan niya fully vaccinated. Okay, ang inyang nakabakuna isa pa lang sa 2 doses nga bakuna, hindi na yan considered niya vaccinated. Okay, kung vaccinated, wala na kami may gina-require except the usual ITs, SPAS, all this. Pero kung wala ka na bakunahan, hangalin ka sa Iloilo, gina-require yapon nga kinahanglan may ala ka sa rapid antigen test. So, yung question mo ko ganit ni Karin Davila sa ANC sa isa kadlaw kay lain ang aton nga requirements sa Bacolod, entry to Bacolod, kag lain man ang requirements sa entry ni Mayor Triñas sa Iloilo. Di wala naman ta na choice kay kung tungod sa local autonomy, they are entitled to their rules and regulations. In the same vein, in the same way, niya kita may ara man isang ato niya nga diretsyo. So kung pananglitan kinahanglan RT-PCR kadto sa Iloilo, sundon ta kay mo na reglamento nila. So kung sila man magkadto diri, kaya required ang rapid antigen test, tamo lang sundon. Because basic kung sino man plano ma-travel, this applies to everybody. Kinahanglan unahon mo gidya tingohaon nga kabalo ka ko na ng requirements ng imo destinasyon
parang maibitar. So I hope that's the whole picture, and once again, nasa pasalamat ko kay Governor Bong Lacson nga na-synchronize na mo ini nga sistema kag kabalo ko ako gid nga bulig sa traveling public kag may I just add to that Bumbo Ponds nga from my point of view, from the point of view ng Emergency Operation Center pod kay Vice Mayor Elsin Familiaran kag kay Councilor Ed Ang kag mga alis nga nag-upo da. You know, basi mamangkot kag di man sinigyapon bumukod kay bisan sa national television kay sa Head Start sa programa ni Karin Davila gipamangkot ko na nga ating loosen naton ang aton travel requirements. So ang sabat ko da nga we must learn how to live with the virus. It's about time nga kinahanglan magtingwa kita kag besides kung tan-awon ta sa subong ang nagabiyahe ini nga mga pumuluyo naton mostly on a need basis. I mean, kung may kinahanglan hindi mabiyahe sila. Iba mga family emergencies, but ang kalabanan sina kung tanong ta, it's because of business purposes. So, because of our concerns sa aton ekonomiya, hindi ta gusto nga maglala nga damo ang aton mahalitan nga makadala dulaan ubra or livelihood amo na nga ginatilawan naton nga i-balance ang ekonomiya kag ang kayong lawas kag amo na nga ti kung tan-on ta gid ni Bumbo Ponds, let us be realistic about it. Ining COVID ni wala ta ni piho kung saan matapos mo. Kag hindi lang kitang nahalitan des makulod kung bilog ng Pilipinas kag bilog ng kalibutan. There is no end in sight kung tan-on ta gid. No masige pa ni siya, sige. Ug galing sa isa ka factor nga gin-consider namon, ang ining Omicron ini milder ni siya, hindi na siya masyado ka makahalalit. No? So much so that bisan nagdamo ang cases naton. Kumpara sa sampuna nga puwerte ang damo ang nakalamatay, labi na gid sa Setyembre. Sa nag-Omicron na sang Nobyembre, imbes ang una sobrasyin, nag-20 na lang. Kag bilog nga bulan sang Disyembre, ang nakalamatay mga 7 lang sa bilog para sa unang kadamputin. Kag isa pa ka konsuelo naton, subong mataas ang aton nga capacity utilization rate ng occupancy sa aton mga hospitals. Pero ang kalabanan gid mild cases. So wala pong baga ang chances ng mortality nga magtaas nagado kagamay na ikumpara subong. So hopefully wala na sang variant nga magtuhaw pagay kag on knock on wood kining Omicron sa kadamuan nga nalatnan ang halos tanan mild cases. So, mula ng ato na dito. Because of that factor, again, another factor to consider, mula nga nagsugot kami nga i-loosen up ang ekonomiya para makatibawas man ang tanan. Yes, sir. Okay. No, so anyway, going balik ko na Mayor. Sa RT-PCR test, ano? So effective was na ni masugod, no? Nga wala na requirements basta Bacolod inbound travelers na. Correct. Na pirmahan ko na kainaman ang amon nga executive order na posting na siguro by this time. Yes, hapon pa ito na ako natapos. Ara na kabaton ka na sa posting. Yes, so, ari na di. Amo to sang istorya kami ni Governor Bong Lacson. Ako chamber na gambal ko sing kugog. Kung ano ding makasugtan na tondo 2-3 naman na ni kadlaw na bilin basi hindi na ni magamit ang mga protocol. Nga hindi niya masugod lang ta sa February 1 which is today. Which is tomorrow. So for the information sa publiko, and this is my first public appearance since I signed that executive order. Amo na gusto nang imo nga hambal nga we will start today sa mga bago nga requirements. So, magaling ka sa Manila. We will start tomorrow, February 1. So,
So, kung halin ka sa Manila, buwas, kung hindi pa mati sa atong ara sa Manila, ti ang dapat mo nila, ang requirement, pa na lang, rapid antigen or RAT or RAT. Amo na lang na hindi na kinahanglan niya RT-PCR kit. So, dako na nga convenience kag ang gasto gid pagid na isa ka faktor na bumupons nga siguro ang RT-PCR minimum guro nga 3,005 kag tapos kilabot na 5,000 sa iba ng mga laboratories pero ang ining rapid antigen test may arayas low kuno as 800. Basta once again i-emphasize ko lang ang kinahanglan dira. It must be an accredited DOH accredited molecular laboratory na ma-issue sila. Okay. So bali anong proseso sa ni Mayor? Pagugpa buwas no sa may Bacolod sa airport, may masugat na to sa ila, hindi na magsulod abi sa airport para hindi niya kalabay bala Mayor sa probinsya. Well, ang sa pagplastar sila dito sa Manila ang daan dapat ang airline ang ma-screen. Kung okay. wala ka sang results, dapat hindi ka ito pagpalutson. So, I do not know exactly kung ano ang iya pag-igusto sa probinsya nga iba nga procedure. Pero ang kabay pa nga parehas na isang una sa pag-umpisa sa isang COVID crisis nga kung kinahanglanon gid nga i-separate lang ang arrivals niya Bacolod bound kag arrivals niya Negros Occidental bound. Sama lang nga pwede nga ito na mo. So wala pa ko kakita iya sa executive order sa province. I don't know if there is anything for us to resolve. But from the way we were talking the other day, daw plastado naman ang kanan. Okay. Sige, no? At least, no? Doon buhin-buhinan ang burden din sa mga magapauli. Kaya kamahal nga daan, no? Sa RT-PCR test. Okay. May bati ko galing nga istorya sa una. Yang iban mas nagasakay na paagi sa Iloilo. Oo. Para maimbita nilang RT-PCR test. Tapos mag-abot sila sa Iloilo. Kaya wala man taga-require RT-PCR yung mga abot. Sakay sila sa Bacolod at Bacolod. Maka-saving sila sa itong 3,500 or 5,000 na balayran sa RT-PCR test. Okay. Sige. So, at least, daw dirita nakitaan, balakit daw ng isa, no? May unity nga ginatawag diri, Mayor. Bagay kung kamo malagali ni Gob Lacson niya, daw okay man niya, no? Ang relasyon ninyo. Yeah. Well, galing kalawig na ng istorya ko. Okay. Ang nagkalatabo sa una. Kung tanawin ko wala pa yung problema kay Governor Pong Lacson. Okay. Pero kung istorya nga duwa lang tama, istorya ko na kung ano. Okay. Sige. Sige, anyway, Mayor, no? We respect that. Dire kita, no? Liton ta Mayor, no? Kay ka-mention ka na to sang Omicron kag ang COVID case naton. So, may another kita nga 15 days nga extension. So, ang iyo ara na nasaling mo na pirmahan mo na, no? So, same nga mga guidelines ra or salient points Mayor sa EO nimo extension sa aton nga alert level 3 until February 15. Tama ka points. For example, ang mga requirements sa lugar niya 50%, 30%, ang mga Japon. Ang isa ka feature pagid nga ang aton nga curfew, ang mga Japon 11 to 4 o'clock. Hindi man ta gusto nga completely pabayaan ang tanan. Amo naging sige Japon naman ang curfew sa pagidala ka feature amo ang liquor bala. Liquor ban. Ang sale and consumption ng liquor will only be from 12 noon hasta alas 10 ng gabi. Kaya kung tanong kung magambata alas 10 ng gabi, timing na sa curfew man. Magsangto siya nga, pag alas 10 pala ulit na sila para nga mag-comply sila sa curfew. Kag, ang kung tanong tayo ng features ng nga bagpo, ang mga butang to comply with certain protocols nga itong gikasultan na mong isang probinsya sa nagigan na nagawa o tatlo.
Okay, no? So I get There is supposed to be no movement. no movement. Oh, so okay lang ni kay ang case nato do ita nagubo 150 pasaka no? Do pila na do 2 weeks na mayor. Hindi, nagkaghapon mga 129 bala. Okay. No? Oh. Tapos, ang subong daw nagtaas-taas sa Jutay. Pero at least hindi na sobra 200. No? Mm. Kaya may ibang ganing nga lugar yan nga halos doble ang aton nga mga cases. Pero, as a matter of advice sa aton pumuluyo, hindi ta pag-i-underestimate niya po ng COVID. Kaya kung ara ka sa imo panimalay, for example, kag magmalatan sa COVID niya, ikaw ya okay ka lang, kay bata ka pa, o ano man nga rason, mataas ang bakod. May imo bakod ka. Mm. Pero kung may upod ka na, karoon niya nga hindi ka sustenil sila, problema gyapon. So, para evitar, ining pag-usal sang mas, insistiran pa ni gyapon. Like, hambal na sa iba nga mga pungsod, dapat himuunta na ni habit until the time that it is completely out of the face of the earth. I think obligado kita gyapon mag-usal sang mas kay para evitar kay para sa kayuhan nimo, sa kayuhan sa imo pamilya, kaya sa palangga mo sa buhi, kag kayuhan sa banwa. Unang atong pamisaron dito. Okay. So, Mayor, ining paggamit sa aton nga backtrack, especially magsulod ka sa mga malls, ka sa mga government agencies naton, sigihon ta pagid ini, no? At dapat kay hindi nakabalo ko din matabo ang COVID eh. Oo. Din kabalatnan. Mas mayo gid niya ako I would insist nga sigihon ta lang yapon ng backtrack. Dino kung wala COVID wala pa na problema. So kung mag-COVID, kinahanglan ta na backtrack. Nako magrobulig sini sa contact tracing no naton kung let's say kung may muna ba isa ka establishment nga permi ginakadtuan sang tawo mas mapos. Okay. May nanugid sa ako may iba nga dagpo nga syudad gani sa iba nga ang mga malls nila wala sang wala mo. Ang backtrack lang naton. Wala sila can you imagine nga masulat-sulat na da. Kag yung base makakuha ka pa COVID sa ballpen. Oo. So, we would like to continue that. Okay, sige. Kadto kita, Mayor, buwas sa celebration sang Bacolod Jot Festival, no? So, daw ikapila ni katuig nga naga-celebrate ang syudad sa Chinese New Year nga daw hindi full gid ba 100%. So, buwas ano mga celebration naton dire? The Bacolod Jot is very close to my heart, no? Kay may I say this for the record that ako niya personal nga idea that I presented before the Bacolod Chinese community way back in 2006 pa. And nagkadto ko na sa Iloilo to serve and to make the long story short, it became a big success. Ang tumiro nga mga holdings sinikag. Ang importante nga nagtugpong pagid ang mga nalain-lain nga organisasyon sa Bacolod Filipino Chinese community. So, this has strengthened even the internal ties sa mga komunidad kag ang pag-embrace ng pag-accept sa isang Bacolod Filipino bidyang ang Bacolod City as a whole daw katingalahan. So that is why kung tanaw-ta ang kadakuan sa Bacolod Jot daw may daw anggid-anggid na sa Mascara Festival at of course there's undisputed yan Mascara Festival as the biggest so we were doing so fine and ang last na to madunduan niya pa ari to be nakatilaw kita dala sa Philippine Philharmonic Orchestra kag to ginhimo ta honorary mayor si Dr. Andrew Tan tagiya sa Mid-World. Kag nga may investment nga binilyon dire ara sa tubangan sa government center ang ilang Upper East 34
4 hectares kag ang ilang dito sa Yak sa may Talisay Bacolod boundary ilang Forbes Hill ang propiedad na nagakuan nga mga 50 hectares na kag it was very relevant sa akton Bacolod dyan. Basta si Secretary Panielo mas pare padigan pero galing tungod sila sa pandemya nagpuntatid anay ang tanan-tanan kag nagkitawagan ko nila sa ni isang mga organizers natin. Butangan lang nila semblance. So that's why nakita ko bago lang ganit sa picture da may tigre nga yung nila. Oh, so NGC no. Gibutang nila sa NGC para nga dito makabatyag man tao wala nga Chinese New Year. Pero sa una nga nagaginutok mapuno ng NGC pag mag-fireworks kita. Doon ako to si Mr. Detailo Bueno, taliwan na Punto Maninoy. Nagpuli dito sa paghiwat kada mag-fireworks to. Pwerte ka na mo isang tao. Sa subong, like parehas na may mga plano kami sa NGC da nga magbutang kalingawan nagaduwa-duwa man kami kay kung arang kalingawan kag magdamo katamang tao hindi man ta siguro so but ang importante nga the spirit is there. Okay. So although special kuan siya no working holiday or special non-working holiday buwas. Okay nakuha na gini sa national national government kay that has become a law no sa una wala pa na mo daw hindi pa man ginilawig na nag-official holiday siya pagsugod sa Bacolod dyan wala pa hindi pa ni siya official holiday because it started in 2006 so though ining national holidays ng Chinese New Year so mga 5 years or so pa man lang siya pag ni siya but that we will have to observe that tomorrow. Holiday gid sa aton sa Bacolod, holiday all over the Philippines. Okay. Ti mo lang ni sa no. Sa pagkilala tama sa Chinese community sa aton din. You know, they have enriched our culture and our history. Okay. Wala lang kita activity no like kabitagaan ta mga mga award ang mga Chinese businessmen naton or local Chinese community ta. Sa una, kung mag-Bacolod dyan kita, idiyaman na isang Chinese community nga gahi mo kita honorary citizen kag honorary mayor. I think that was one bright idea ni Mr. Fred Barcelona, honorary mayor na. So far, can you imagine kung kanday sino na honorary mayor as far as si Dr. Lusyutan, you know, how big time he is. Then si Ambassador Danny Cuangco, si John Gokongwe, si Mr. Henry C, si Jomari Chan, si Mr. Andrew Tan, Dr. Andrew Tan. So mga Taipans na mga big time tanan kag tungod sang mga amuni, for example, sila andaman man nilang negosyo nila sa Bacolod kag si Dr. Andrew Tan amo ang nagasto sang dekorasyon nila sa sa NGC kang Christmas na iyan na contribution. So ang impormasyon na sagap ko tila gasto personal or private funds ato mga tungod ang mga lighting na mahalin na labo to 1 milyon. Ang plaza ging pa dekorahan man sang emperador yaman Japon ni Dr. or ni Andrew Tan nga honorary mayor naton daw mga sobra man to 1 milyon ko nang ila gasto. So may function man sila. Okay. Sige lang no makabangon kita sa ni no sang sining pandemya. So ngayon yes, a matter of time. I believe Kubo Pons, this is a matter of time. That is why I insisted on pushing this to the limits in the sense nga timbulan natin loosen natin kay kung baga ma-practice na tayo, ma-acclimatize na ta because I said this in national television we have to learn how to live with the virus. Kaya kung
kung parehas ato sa pag-umpisa sa pandemya nga amo tato ka higpit ka tama di kailangan mo sa madulaan trabaho kada ko sa epekto sa ekonomiya so ma-adjust na ta kinahanglan hoping that wala na sang variant nga magtupa pag nga kasi wala of course knock on wood kabay pang kung hinalian may bagong variant kabay pa nga milder sang sa Omicron kay Omicron definitely is milder than Delta so kabay pa magmubo pag ita nga magmubo. Oho. Okay. Sige. Mayor, kadto ta sa ano? Yes, sir. Yes, sir. Sa vaccination na ton program. Update lang ta dira kadali, no? Kay although lapaw na kita sa aton ni herd immunity but still sige man japon aton na vaccination, Mayor? Yes, kay Quran, no, atong last count namon, naisip ko, ang report sa ako ni Dr. Sorongon, ni Dr. Chris Sorongon, mga halos 88% na kita sa aton nga total population. Kay in terms of, kung may target population, kita tanin for vaccination, which is 70% of the total population. For information, ang iyasang Department of Health napeg nila ang aton nga population sa 590. I have my reservations to that because lain ang iyasang figures sang Philippine Statistics Authority. But in as much as this is a health matter, ginasunod naman ang Department of Health. Kung 590,000 ang total population per DOH statistics and 420,000 ang aton target nga 70%. And so far as that original target is concerned, mga 130% na kita. More. So, kung i-translate mo na sa aton nga total population, madlagan na siya almost mga 90%. Now, kung 90% of the total population, it means nga ang nabilin taguro mga 65,000 na lang atong balakunahan. Kaya hindi manigar may ara pagitman isang nag-refuse magpabakuna, kaya iniban guro hindi kasi hindi man malamputan. Pero sige pagyapon. On the average, bakuna kita gyapon malapit sa mga 4,000 daily. So, kag na-resume na ang aton vaccination centers like SM, kag Ayala, kay for a while, tungod sa kadamo sa na-infectuhan sa virus, naging untat man. Pero ang mga barangay, kag ang mga home service, kag ang aton lang atikon. One thing we can be proud of and we're happy about is kadamo sang innovations kanay mo like ang pagkadto sa mga call centers, pagkadto sa merkado, sa mga terminal, kag sa mga asyenda sa Granada, Kalangilan, dako ka bagay, no? Kag one of the few cities kita nga may 24-hour vaccination service, nablan sa Northwest, Jollibee East, no? Sa ilan ni Gold Ponce, nagsugod sila nga himuon sila vaccination center. So, hasta kung kagabihon, pwede ka na kung sobra ka sa school center, buwa ka sa mag-break ka, kadto pwede ka mabakunahan. So, and of course, naripay kita nga we were one of the first cities also to get ourselves secure na ang bakuna maabot na sa aton. In fact, just for your information, nagtawag man kami sa AstraZeneca sa nagligad ng mga inadlaw kay tungod nga ginakabalakan na mo nga base magsubra blood delivery nila. Oo. Eh, for maayo na lang maayo na lang ng problema nga sobra sa magkulang. So, we had never been in a position na daw threaten kita nga magkulang bakuna because if you recall, Bacolod City was one of the first, in fact, sa CNN report sa Manila,
Ang Manila Bacolod was the second in the whole Philippines na nakasecure sa bakuna sa AstraZeneca, and there were only 26 cities na nakasakay sa tripartite agreement na naghihatagan priorities ng national government kay AstraZeneca, and Bacolod was one of them. Okay, no? So we have available sa Gyapo, no? Damo kita available nga vaccine, Mayor, no? Sa aton cold storage diri sa syudad, no? And siguro subong base laban na ni second dose kag booster shots na kita. Ay, ang mga booster shots nato nagsulubra naman sa mga 40,000. Oo. So, buligi lang kami sige kampanya kay ti ang iban basi nga wala sila ka hangop pang kinahanglan ng booster, no? Especially kung nagsobra na 6 months ang nagligad nga sa imo second dose, you are supposed to have your booster shot, no? Then sa kutob sang may na kuha ko nga information nga kung single shot ka lang J&J Johnson or Johnson panawag nila na ang ilagay nambal nga kung amo lang kung saron mo nga na bakuna, dapat after 3 months mapabakuna kaliwat. Kag may bati-bati man lang po istorya pa man lang ni ibang tao nga sa Manila kilala ko ang ilaga ni booster shot ya gaduble kay para sila yan doon nagsugod sila kung liwat gusto nila nga daw zero bala nga pagkatapos ang first nga booster shot padalon doon na nila sa second booster shot. Grabe ba? Oo. Subot-subot apat gig ka bakuna ilang na baton? Apat ka shots? Tama, no? Oo. So, kada tao, lain-lain man ang reaction. So, kasi banda, okay man lang. Okay. Mula ni galing daw sa first week sang February ni, ining nagaedad 11 years old to 5 years old, daw, amo naman ang atong target nga bakunahan. Yeah, correct. Nagkapang-list, kasugod na kapang-list. Registration. Sigyon kapag na, no? Kay, ang experience naman sa pediatric vaccination, ito kundi nag 12 to 17 kita. Oo. Na vaccination, kung mga estimate na may mga 50,000 ang bakunahan, kadyo lang siyang nagparehistro. O sa ulihi, ang nag-actual shot, nagsobra man sa nagparehistro. Meaning, ang iban do not bother yung maparehistro pa sila. Iban ko, wala man access registration sa online. So, but in reality, mas damo ang actual nga nabakunahan sa estimated on the basis of the registered master listing na inagbakunahan. So, we are also even expecting sa ining 5 to 12 ni 5 to 11 matabo man na guro nga ang iban hindi magparesto labi na giganti nga mga kabataan ini may mga ginikanan ko nga kasi hindi magkabal mag-access da. Ang ato na yung once maglapot nito sa aton, ang pangabay ko paagi sa imo programa bumukol nga paligang buligi kami kampanya kay hindi man niya negosyo, hindi man niya politika, hindi man kundi public service na para niya sa kayong lawas kay may I can check ang balbla nila nga we will not be safe until everybody is safe. So, kinahanglan kung tani, dapat kagbagay di tanan kita hilway sa COVID naman kita magpabakuna para makabinuligay kita. Save each other. Sige. So, anything mayor, kung may madugang ka, subog kagabi kay daw bro bastante naman, at least naka-update kita sa aton nga matag pamati sa bilog nga Bacolod sa mga ginakinang o ginasakuan tapos subong especially ang ining nga COVID. Yeah, amo na guro si Pons although kung tanawon ta daw naka-adjust ta sa COVID kay daw naanad na blakon baga ang tao. Pero this is not yet time to completely put down our guard. Kay may ara pagyapon
kag Consuelo tala nga kwan nag do ka mild sang lusot ya kay nag-istorya ko sa telepono kay Mr. Jomalidim Hap kag wilaya nga tanaw sa may mga kilala sa Ganigo nga kuno daw wala na balagalabot sa baga ang COVID kaysa una may mga kaso na batian ko nga itsura nila kag wala man siya symptom pero kung x-ray sila naglabot sa baga pero subong niya daw daw hindi na siya balaya mo dito ka virulet sang sa una so but still mientras tanto mausa lang tagapon sang mas kuligi lang tagapon kampanya sang pag-usal sa mas kay ang tao nila daw subong niya doon na naglook eh. Daw pampante na sila, no? Paghambal mo sa unang lockdown Sunday, wala sang landong makita sa downtown. Wala sa may gagawa sa balay nila. Correct. Pero subong niya, ambot kung pangayoon mo na kung di nakabalo, ito na matabo. So, na sila mo na, we must learn to live with COVID, no? So, upod na niyo sa pagpangabuhi. Sorry, once? Siling ko upod na niyo sa pagpangabuhi ang COVID or si COVID. Yeah, siguro, this is just my personal view, but it may be some kind of a transition period, no? Kabay patuod ng akong pagtanaw sila nga ang kung pamatian kong istorya ining Spanish flu kuno pwerte man to di sa una gambal gani sila nga mas damo napatay sa Spanish flu sa COVID iti isang una wala gid bulong wala kulang ang hospital facilities subong niya ti damo ng medical science nga nag-improve na gid pero sa eventually nila ining aton ng mga katarot ang kaso mga paano na parintina sa Spanish flu sa una so we had learned to live with it so ang mala pangabuyunta pangadian nga wala lang sa may ma-develop ng mga variants nga delikado okay uli kag isa pa titanaw sa pagsuugod tagit wala pa kuna dahil kulbata tanan wala sa may ano sa aton maproteher sa aton. So, can you imagine that? Kag subong may ara na bago nga mga pulong nga ginakapit nga COVID medicine na gidabala. Kabudlay lang pang house ng mga kursugi subab na. Pero kag hambal sa kilala ko nga epektibo ko no. Sa una wala kang dangpan mo. Aliat atay mo kung pinalian ka mag-COVID. Diba? Subong at least may ara ka na dangpan ba? Tsaka sa, I believe mga doctors na nga matamat man they also learn from it. Daw kakampantan nila lang. Una daw gapaswerte ka sa una kung ang abot ang COVID. Subong daw may ara na isang scientific approach to try to prevent it or even to cure it. Sige. Mayor, lastly, ang imong mensahe no? Sa mga Bacolod noon. So, salamat din Bumbo Pons, imo kay Bumbo Divine kag sa Radyo Bumbo organization itself. Salamat sa sinikaygunan kay ti ay gadaligid ko kay nato halin sa Prof. Alalahoy. Kag itamyawan ko lang liwat si gawad ti si proseso kasi damo gapalamati ko sila katong mga pamilya sang Alag, Quijano, kag Aguirre na agyan ko nga nahambalan ko bilang nga pamati kamo kay Pons karon kay Bumbo Pons. Diba nagapamati sila. So salamat gid Bumbo Pons yung gabi sa imo sa kay Bumbo Divine kag sa tanan nga nagatanaw kag nagapamati sa aton. Thank you very much for this opportunity to connect with you. Kabay pa nga nakahatag kita sa nagakabagay nga informasyon kag ina nga mga natag ko informasyon kabay pa makagiya ni sa atin. Thank you gid. Sige. Salamat gid. No, si Mayor Bing Noradia, no, sa syudad di Asang Bacolod. Mga kabanato bisita subong nga gabi diri sa aton sa nga mga kabombong sa palatuntunan Zona Libre. Sa no, so ginpang-raise naton ang mga concern no so that nga mangin klaro
pagidugang para sa mapumuluyo, no? So amo ginabasa sa serbisyo, serbisyo publiko, unahon mo gid ang ikayong lawas ang mga pumuluyo. Kay kung healthy kita tanan kag layo sa balatian ayo sa masakit, no, tigiti ka nami sa pamatyagan ta, no? So sangsangati unahon mo pang interest mo da iyang kaugalingon. Pabayaan mo yang kayong lawas sa mga pumuluyo. Kitaan nyo naman na guro, no? Sa dede kung paano nagpangabudlay mo officials man naton, although hindi magid perfecto. May mga kakulangan man manggid kita, pero ang importante dira nga na-address ta ang problema. Like sa sining vaccination, na-attain naton ang kung sa 70% nga herd immunity, nag 80% na kita. No, pila na ka percent kun kwan, no? Herd immunity 70 lang ba siya ta, pero tiliga to pinaka-latest nga update nato kung 100%, 101%, kung mga 110 na kita or 115%. Nagalalapaw nagkikita. Nakita nyo ang anong resulta siling sa iban ti amo na ako, no, ang bakuna daw hindi man kuno iya makabulig, no, sa aton. Malatnan ka man Japon. Yes, sakto na malatnan ka, pero mild na lang ingin mo batsagon. Sino kaagid at trangkaso? Kita kaagid at trangkaso, no? Sang nagliligad ng mga simana, pero mild na lang. Vaccinated na kita. Klase na, naka-booster naman. Sang wala. Sa ibang dabla nga, way ka babakuna, share nyo lang ang experience nyo diya. No, kung anong batsagan nyo sa pagtrangkaso nyo, kung nagloko ka mo, kung nagnano ka mo, subong kay los kalabanan, o nalabotan ng herd immunity, vaccinated na ta, no, tinguti hindi na magid sila tamaan ang hospital ta, halog na. Way nagid sa may ginakwan, way na ginapang, way nagakapuno aton nga isolation facility, kay gina-recommend na lang home isolation. Basta may kagulingon ka na imo nga CR, sa imo sa nga kwarto, or nagaisanon ka lang da. After 5 days, no, ayo ka na. Amo na siya ang buot silingon sang siyensa. Kung nga ang atin na formulate ang ining vaccine, no, kag nakahatag sa proteksyon sa aton, no. Ako ya una gid nga magpasalamat sa bakuna nga natagan ako sa proteksyon iya makabanan sa siling pag-away naton against sa COVID. Ang statement sa alkalde, we must learn to live with COVID. Doon ta na ini sa pagpangabuhi kita mo, alert level 3 kita, wala ta pagbago sa mga restrictions naton, no? Diri sa may sudad sa Bacolod, no? Kay ti si Omicron nagapakatake na gima, pero although dasig mang laton, but mild ang igo niya sa lawas ta. Plus pagit nga vaccinated kita. Anyway, amo lang pinaka-importante na, no, ang ining pagparigan naton sa sining sining vaccination program. 25 minutos sa kaligad sa taklang alas 8 sa gabi sa aton nga para tuntunan mga viewers naton, ito lang kamo isa-isa. Pero ang importante din na nagapamati kamo, ha? Importante nga nagapamati kamo dira tanan-tanan. Thank you gid, no? Thank you so much for watching sa Facebook, no? At the same time sa aton sa nga YouTube. Chinese New Year, boss, may kwan kita, way kita opisina, piyesta opisyal. Kay kwan ini siya ko, no, ng tawag sa ganin, ng special non-working holiday. Nalakip video, Chinese New Year, no, nagit February 1, no, Tuesday. Sige, no, so buwasa, no, advance Kong He, Watsai Kong He Fachoy, sa aton sa nga mga Chinese Philippine Science Community di sa Bacolod, kag sa mga in-check gid mga Chinese nationals gid nga mag-celebrate buwas ang Chinese New Year. May mga nabili na kita nga mga panumdom, balik kay kita pagkatapos kita magsini report naman ni Bombo Dennis Rubica. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpat. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Si Governor Bong Lacson nagpagawa man sa executive order sa extension sa Alert Level 3 from February 1 to February 15. Di of course, balota man ning pagsaka naman sa mga karne, sang manok, sang baboy, sang baka. Dahulos tanan subong nga salaka na lang, no? Itnap na lang na kung hindi magsaka kay ti may kwansa mo, may ara sa dulunan. May banggaan sang hindi sa pwede makasaka, no? Kung kwaam guro sakang tim saka sa ino. Sige. Pero tabi report ni Bombo Dennis Rubica sa Provincial Capital. Bombo Dennis, please come in. Bombo Pons, no, sinigil na mga po nagatuwa sa ka-executive extending, no, sa pagpatuman sa alert level 3 dire sa probinsya sa Negros Oriental until February 15 po. Sinibase karon sa executive order number 22-03, no, series of 2022 executive order extending the alert level 3 status of the province of Negros Oriental until February 15. Bombo Pons, no? Ang bag-ulan diri Bombo Pons sa iya sini nga IO
kuparta sa ligad yang iyo kay ti ako naligad bumpon sa atong iyo ya balang magpatuman sa nga kuan sa nga negative RT-PCR test result sa aton nga mga incoming travelers sa probinsya sa Negros Oriental. Kita balo naman sa ligad kuti nagmeeting sa Tusing City nga pwede na ang makasulod diri sa probinsya ang taga Bacolod kung antigen test result ang gamiton, no? So muna po sa pinabago diri sa iyo niya ang travel guidelines for interzonal and intrazonal travel in the province of Negros Occidental for the duration of alert level 3 bombo post, no? Kay sa Subong Vicente de Metro Manila ara na sa alert level 2, pro may pilapa ka mga area sa Luzon nga nagapabilin sa alert level 3 sa gyapon, no? Igapatuman ini gyapon niya protocol ng pag-required sa negative RT-PCR test result kag non-active antigen result, no, sa mga taga Bacolod nga magasulod iya sa Negros Occidental. So ini bumpos kabahin ng gyapon sa kabahin, no, sa requirements sa pag-approve sa imo sining espas, no, sa imo siya pag sulod diri sa syudad sa Bacolod. Sa section B o section 2 letter B amo ni pumusa nga documentary requirements, no, for interzonal movement of fully vaccinated, partially vaccinated and unvaccinated individual. All individuals regardless of vaccination status shall be required to present the following documents to enter the province of Negros Occidental. Now, number 1, mga espas, no? Bumpos mo sini comply sa aton sining probinsya kag ang rapid antigen test result to be conducted free of charge by the province of Negros Occidental upon arrival. Na kung masiligat yung tebro kay Govlakson nga kung gusto mo ya magparapid ka upon arrival, i-indicate mo si mo espas, nakapagabot mo rin sa Silay Bacolod Airport, i-antigen ikaw sa probinsya without charges. No? The province of Negros Occidental shall conduct a rapid antigen test free of charge for arriving passengers for airport and seaport. This requirement shall only be from February 1 to 15 to protect residents during the Omicron variant surge in other ports of the country. However, the province shall also honor the following. No? So, hindi man ma-honor ang non-reactive rapid antigen test result prior to arrival, no? Kung may anak na bumpon sing na-reactive result sa imo rapid test halin to sa imo ginalinan, i-honor na isang probinsya. Pero kung wala ka kag hindi ka kasarang niya magpa-rapid, bayad ra, indicate mo sa espas mo nga upon arrival sa Negros Oriental, maparapid ikaw. So way kinabalayran, no? Sinaton probinsya iya ang masagot sa sina nga balayran na bumpon. So the rest, no, nga requirements kag pasulundan during sa aton pagpatuman sa alert level 3, no, from January 15 to 31 subong adlaw, the same gyapon bumpon until sa February 15 ang ginambal ato mo na tong ngilain atong pagbato na sa probinsya sa non-reactive antigen test result, no? Kag suman kon gusto ko di magpa-swab o magpa-antigen, pwede na gyapon niya sa probinsya bumpos na kasi sa gyapon sa mga taga Negros Oriental, no, need mag-present ya sa negative RT-PCR test result, no, prior to travel ining antigen niya bumpon sa mga taga Bacolod daning party sa kasugtan sa damlagpas ang probinsya sa Negros Oriental kag syudad ya sa Bacolod bumpon. So alert level 3 gyapon starting past midnight karon extended until February 15.
mamupons. Sa piyakabahin, sa atong na pag-check kayo kay Tido, tsak na mo po sa Balmagina, halos tanan subong sininga bulan sa Enero, nagtinahaskid, na? Ginataw ti ang harina, na ginimot na tinapay, ginimot na pandesal, ang kalamay, no? Nagtinahaskid tanan nga presyo, bumupons sa kati damo sa mga factors nga ginakonsiderar, no? Kung nga nagataas man ang cost of production, no? Kung magtaas ang cost of production, natural ang bilis ang produkto nagasaka man bumupons, no? So kay nag-check man ang aton nga province. Abi mo ano isa sa marason ako nga sinaka na halin na isang Enero. Ang train law. Ang implementation sang train law sang 12% value added tax. Tanan nga ginakaon ta ginabakal ta increase gina subong sining kwan sa demand bumbo Dennis. Plus pa bumupon sang pagsaka sang presyo sang petrolyo kay ti may batman mo. Tanan nga mga produkto subong kargado na sa 12% ka value added tax. Kaya muna nga sinaka, na isa pa inasa dako nga factor man bupol so kung nga nagasinaka nga presyo na ton, no? Plus another pagadi. Ang prime water kuno nagadamo nagawilgada nga masaka kuno ang presyo sa prime water sukot di sa Bacolod, no? Tinatural masaka na kay may 12% value added tax na hindi na magkadto kay prime water. Makadto na sa national government so may kasuguan niya ang ipapasar ang train law lang ang ipapasar sa House of Representatives sa Senado kag pirmahan man ni Presidente Duterte. Correct na bumupons ta. Ang gani sa time ni Pinoy gali ni. Kita ninyo mga end user, kita ninyo mabagas ang 12% nga bat. Sildo ka tao mo naman yung singgitan sa Malibor Groves ni. O pataasin naman ang kaya los na nga talaas na ho. Enero pa lang ni, web taklabot Disyembre. Okay, pag ka tunga pormiro lang bulan, buwas o kadua lang bulan sa tuig pa maning agunto karon sa sinakay sa presyo sa mga balaklon naton patkawente sa mga nagapanguna nga balaklon na bumupons, no? So gin-check ta kay na sa provincial vet office na provincial veterinary office ko na PBO Bumpos kung kamusta ang presyo ay naman niya sa baboy, karne sa baboy, karne sa baka kag ining manok ning mga broiler bla mga dressed chicken ato na Bumpos, no? Sa karne sang baboy, no, do gamay lang saka Bumpos, no? Sa presyo last week kag sa presyo subong abi sa sining week bumpo sa 4th week sa bulan sa Enero, no? Ang dako-dako gid nga saka bumpon sa presyo sang manok, no? Kay based dire sa aton nga nako data sa Provincial Vet Office pagi sa PBO head Dr. Ranti Dicina nga price as of January 24 ang cara beef naton 275 pesos and 20 centavos, no? Sang subong adlaw ang ilang monitoring ang cara beef is 278.40 centavos. So gamay lang gid, no? Sa cara beef na karne sing karabaw. Sa karne sang baka 293 per kilo as of January 24 kaga subong adlaw 294 piso lang gin saka bumupons. Ang karne sang baboy 234 sa January 24 as of today 235.31, no? 235 pesos 0.31, no? Per kilo na bumupos. Pro kon magkadto ka sa merkado subong ang presyo sang kilo sang baboy sa silayo 280 na bumupos mo, no? Ang kilo sang baboy, no? Kadako, no? Sang kontinent mo sa presyo ya sa BPO gamay lang gid saka mga pila lang gid 1.30 per kilo pero sa merkado tiga kuan gating buok na ang presyo. Ang presyo sang manok amo ning mahal-mahal bumupons, no? Kaysa mahal isda, mahal ang isda liton ta sa manok kag sa baboy gali kay nagatalaas man no? Yung ang presyo subong sing manok bumupons per kilo sobra na 200
Sa ligad, pilan to, 160, 180. Ha? Sumumbo po sa galabot na, so kay Dr. DC naglabot na sa 230. Ha? Sobra pa per kilo ni sa nga manok bupos. Anong rason? Kung nga ining mga karne sa sapat, nagsalaka bupos. Isa to mention kinaya ni Dr. DC nila bukod sing mga overhead expenses, no? Ang presyo sa feeds ng saka, ha? Ang presyo sa howling sa sapat nagsaka, no? Ang magsilika howling ting delivery day, no? Nagamahal. Amo na nga may mga pagsaka. Sa bahin sa manok, dako pagid yung pasaka bumpos kay magluwas ni mga contributing factors. Balang trabanti kita diri sa probinsya sa Occidental igo ta sa bagyo nga Odas, no? Kag linibo-libo, no? Ka mga boiler ni mga piso ang ginasagod nga tag 30 days, 45 days ang nagkalahalitan kadamo sa mga dalagko nga mga manukan nga nagkalaguba na bangod ya sa bagyo. So isa pagid ini nga dako nga contributor sa kay Dr. Dicina nga nagamay-gamay nga ato siling production sang manok rason nga nagsaka ini siya bumpos, no? Kay kadako gali bumpos imo ni kapital ni kadamo sa mga magagmay nga mga boiler kuanabi ganagasagod sing manok na may alatag 5,000 heads, 5,000 dakbilog, tag 10,000 nga nagkalapiktuhan. Amo ni sila sa karon nga wala pa kabangon kay kadako gali mo po sing kapital mo sini kon mag kuan ka patukod ka kay tila ni mga poultry nagkalaguba. Ining mga made lamlas light materials, ha? Nagkalaguba ti kadako nga sing capitalization ni kinlanon nga wala pa sila nakabalik na producer bombo ponds, ha? Magluwas ni mga dalagko na gidya nga mga poultry nga to na nagasuloy tag 50 mil, tag 100 mil ang ginasagod, no? Kay kadalagko niya sing may mga financial kuan isla, no? May aras na mga financial assistance makuha na nga madasig, no? Galing kay ti medyo ang production atrasado man, no? Kabangod sing kito nagyang ta kalamidad nga mo ni nga naghina na ang number of production sa aton manok diri sa probinsya bumpos man ko dako gid karon saka sa presyo sa dress chicken nga mabakalta sa unati 160 180 sobra na 200 bumpos. Ang itlog nga ginakaon tining fresh egg bumpos may mga pagsaka man programay malang no? Ang last week abi ko para mo subong week na sang ligad ang small nga itlog 6 pesos and 30 centavos di may pagsaka man nga pon sa isa sentimo kay 6 pesos and 31 centavos, no? Ang medium gamay tag 1 sentimo ang nagdako-dako ng bumpons, no? Di sa may kuano ang sa may silintimos malanggan ibong post 25 centavos ang variance, no, sa pagsaka sa presyo sa itlog gamay man ang ibong points, no, ang gisaka sa presyo sa itlog ang dako na sila naton ang ara gid ya sa presyo, no, sa dress chicken or presyo sa manok bombo points, no? Pamatian ta si PBO head Dr. Renante Dicina. Sa weekly namon nga monitoring usually ang transport cost kag ang supply within that week kung damo ang maiyaw barato na siya gamay. Okay. Pero ang may mga lugar nga kulang ang supply like Victorias halimbawa sa auction market diri sa Sagay amo na medyo pagsaka sa supply sa presyo sa karne. Ang isang factor ng ang pagpadlagan sa pagpaklanay mas ang bukod, no? Kaya ang bukod nagmahal man siya, no? Ang sining tuwing because of the price increase ng soybeans kag sa corn. Okay. So sa manok naton may pagsaka man dok, presyo sa manok sa boiler kag live ang boiler the average nila ang pinakataas 210, no? Ang sa Southern Negros, tamo na mataas man. Sa una, nadugduman mo,
100 kila nila, siguro 200 plus na. Pinaka-highest, 225. Sa Banwa sa Nigaran, no? Sa South usually ang mataas. Sa 4th District, 220 average. So ako dako gid siyang pagsaka do ka usang mga boiler aton just chicken ta. Tungod sa nag-utang supply, kaya damo ang ugpaas ay nagkatumba nga mga broiler farm. Tubong gani ang mga integrators nga pangita sing mga lawig nga mga kontrata, no? O sa tunnel vent, gusto na 5 ka tuig. Ang sa conventional mga 3 years. Kaya ang kalabanan tong mga conventional naghaplakit sa Bagyo Odette, no? So nag-utay ang aton nga supply kay tungod na damo ang na-damage, then that's why saka ang iyang na presyo sa Andres Chicken. So by this year, posible ma-replace nito ang dalagpo ka mga infrastructure sa Paglia. Okay. So February, March, basi mga March makabalik-balik na nung plastada taman kay kung maglawig ning sika dum ni kalawig nga kada kung presyo with English chicken ta maka-recover yan after nakita na mo ni mga dagat pa siguro mga third quarter of this year, no? Pag balik sa mga dalagko. Insofar as the banking and finance nga problema, no? Kaya, ining mga dalagko maaging pinasa mga loan 1/10 sang total standing population. Galing kay ang ilas ning production capacity kag yang harvest time pwede mo 8 times a year. Okay. Ining kung hindi ka efficient, isa kadlagan na 4 times a year. Okay. So hindi na lago nga farm kisa tagput 8 times a year. So ma-recover nila by cycle. Ang itlog asaka man siya tag 10 to 25 centavos kada bilog because may damage man kita. Then ang cost sa bubod, yung cost sa fuel nag-affect ni siya sa total cost of production. So ang delivery system, sa feed, no? So amo gini ang pagtibuok sa presyo sa soybean sa world market, amo rin nagpa-away sa China kag sa Amerika sa pag-supply ng soybeans, amo naapektuhan ng Pilipinas, no? So ang delivery sa importation delay, no? So that's why yung mga players na to nag-apektuhan. No po so si PBO head Dr. Rinan Tidisia so kadamo gid say factor nga dapat i-consider kun nga ining mga kuan poultry and livestock products na nagasidaka ang presyo bumupo sa nila sa karne na isda na gasaka man ang presyo bumupo sa batete kay ti from time to time no may weekly report nato na PBO sa ilang pagmonitor sa presyo sa sinaton poultry and livestock product sa probinsya sang Negros Occidental. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, in punto alas 9 na. Nasa gabi sa ato sa Riga Pagparagantihan mo na siya, no? Ang mangin dilema naman sa pagpangabuhi ta sa Saringa tuig 2021 ang ining pagsinaka sa mga presyo sa ginabakalta. Tanan na. Basta nga ti gina-consume naton iya makabanan may VAT, may 12% value added tax, no? So hindi na silang rason sang although factor man na ang kulang sa supply. Ang law of demand and supply. Pero ti amo gini epekto gini kita nyo subong sa una sang walaw ka semana tong sud-asod nga pagtaas ang kwan sang presyo sang produktong petrolyo. Perti to dayon epekto sa aton sa Disyembre.
Ligat tuig, pero subong kibot kita, balik naman sa 64. Ang mas special bla ng gasolina, amo naman na. Hindi way no takbatsyag, no? Ito man sa gani ang nangin epekto na, no? Kasuguan ini. So, di revenue nga magakanto sa national government. Sige, dawala alam maton sa tiyempo. Ang report ni Bombo Carla, kung may tiyempo sa Bombohan na isa gabi. Lunes kita subong representasyon ba kung Hepa Choi in advance aton nga mga Chinese nationals kag mga Chinoy para sa celebration buwas, no, piyesta official celebration sang Chinese New Year. Petsa tantay uno katapusan nga adlaw, no, diri sa aton sa ringa palatunta sa bulan sa Enero sa aton sa ringa pagpangalagan. Buwas Pebrero na ang aton nga pagpangalagan. Ay alagad Bombo Ponce Espino nagpasalamat na sa iyong paupo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang
sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga gibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 31 sa bulan sang Enero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, kag sa aton man nga live stream sa YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Katapusan na subong nga adlaw no sa bulan sang Enero, una pa lang nga bulan sa tuig 2022, kadamo na sang mga hitabo and everyone is hoping gid no for a better February. Kabay pa nga mangin na maayo gid ang bulan sang Pebrero sa aton tanan. Magapabilin sa alert level 3 sang COVID-19 ang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental humalin Pebrero 1 no tubtob Pebrero 15 tuig 2022. Sa anunsyo niya acting presidential spokesperson Carlo Nograles kagabi, ang mga lugar sa Western Visayas nga magapabilin sa alert level 3 amo ang Bacolod City, ang Negros Occidental, Aklan, Antique, Iloilo City, Iloilo kag Guimaras. Panubuan man no ang restriction sa Metro Manila karon nga ang National Capital Region ng NCR ang ipaidalom na sa alert level 2 humalin sa Pebrero 1 tubtob sa Pebrero 15. So naganubo na no ang alert level sa Manila kag sang Biyernes ang NCR ang gin-classify naman nga moderate risk na sa COVID-19. So kabay pa nga mag-amat-amat naman diri no sa probinsya kag subong man sa syudad. Samtang amat-amat nga nagasaka ang presyo sang harina kag kalamay kadungan man no sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kaina ng libot ang Bombo News Team no sa may Libertad Public Market kag mayara sang mga pagsaka sa presyo sang harina kag kalamay halin pa sang tinalikdan nga mga sinimana. Ang brown nga kalamay no nga mahimo mabakal sa 40 pesos kada kilo sang tinalikdan ang sakaron nagabili na sang 45 pesos. Ang harina no ang mabakal sa 960 pesos ang sako sa first class. Syempre bangod nga nagamahal no ang presyo sang kalamay kag harina nga amo ang main ingredients sang tinapay lauman man no ang pagsaka sang presyo sang tinapay. Actually, may pila ka mga bakeries no nga nagpatuman na sang pagsaka sang presyo sang tinapay kag hindi taman sila mabasol kaya nagamahal man ang presyo sang ingredients. Suno sa manugbaligya no nga na-interview dito kaina sa Libertad Public Market sa tagsa kasimana mayara sang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo kung saan kada simana man nagapatuman sang pagsaka sa presyo sang harina. Ginamonitor naman no sa Department of Trade and Industry Negros Occidental ang presyo sang harina kag kalamay sa probinsya kag sa karon hindi pa nila matumod kung significant ang pagsaka sang presyo sang nasambit nga mga balaklon. Sa bahin naman sang produktong petrolyo no magapatuman sang pagsaka sa presyo sang diesel nga 70 centavos no tubtob 80 centavos kada litro epektibo inibuwas nga adlaw. Kaya kada Martes no gina-implementar kung ano man ang pagbag-o bala sa presyo sang gasolina so lauman na naman buwas ang oil price hike 70 centavos tubtob 80 centavos sa kada litro sang diesel samtang sa kada litro sang gasolina amo man 70 centavos tubtob 80 centavos naman.
Ini na ang ikaapat nga asod-asod nga simana no nga nagapatuman sa nga oil price hike ang mga produktong petrolyo. Ari labay man lang ato no, di ba? Sa alert level 3, 70% lang ang ginapahanugutan sa mga salakyan nga adu wala gihapon nagaka-implementar how. Nagabutang-butang pa sa nga barrier sa jeep tapos duha man Japon kabilog ang papungkoon sa sulod sa nga barrier do nagainto anay lang. Paano na nag 70% nga nagadikitanay na nagani ang siko tapos mapasaka pasang pasahero ang mga drivers kag konduktor? Maluoy matatani no sa mga driver balahaw kag sa ano man no sa galing kay ano ang pulos sa nga pagsulundan kung wala man ginapatuman tapos ang plete doble na nagani no nagduha na kapilo ang bayad sang sa original price sang sa original nga plete humalin sa nga nagsugod ang pandemic kaya mabuhinan kuno ang capacity bala sa nga sara nga mapasakay pero gadugay do nagaamat-amat naman balik sa gutukanay haw. So ano na lang gid niya ang matabo dere sa mga sa sitwasyon sa nga jeep kaya wala man gihapon ginapatuman ining 70% bala nga capacity do ang mga pasahero ya mong nagaugtas. O kun tani mayara man bala sa nga ma-checkyar bala agud nga ining mga driver ma-oblige man nga magsulod o kun magsunod kay nagabayad kita sang mahal tapos amo man gihapon ang capacity sang mga pasahero. Samtang no sa mga taga-Banwa sa nga hinubaan magapatigayon sa nga diskwento caravan ang Department of Trade and Industry sa Pebrero 3 tubtob sa Pebrero 4. Ano ining diskwento caravan no nagapatuman sa nga 10% nga discount sa mga establishmento. In fact no sang Enero 28 tubtob Enero 30 nagapatigayon man sining diskwento caravan ang ahensya dito sa may Banwa sa nga La Castellana kag sa syudad sang Kabangkalan. Bangod no nga may mga dalagko to nga mga establishments dito sa may Kabangkalan nagpatigayon sila sa nga in-store diskwento caravan kung sa diin no nagahatag ang mga ini ang DTI sa nga 10% nga discount sa mga basic goods and commodities. Samtang sa La Castellana naman nagpadulong sa Banwa ang apat ka mga establishmento no kaga nagdala sa mga produkto nga may 10% man nga discount. Sa February 3 no tubtob February 4 magapatigayon man sang kaangay nga aktibidad sa Banwa sang hinubaan. Ginainganyo gid no mga pumuluyo nga makigbahin kag mag-avail sining discounts kaya ang tinutuyo sini isagod nga mabulig-buligan man bala kaga matagan man sa nga mga discounts ang mga naapektuhan sa nga Typhoon Odette. Dugay aton man na checkero na mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa plano sa Department of Agriculture nga i-realign ang nabilin nga budget sa ahensya no sa 2021 para sa nahalitan sa Typhoon Odette kag may mga liso man nga igapanagtag sa mga mamumugon. Aton man na kuhaon no ang dugang nga detalye sa buy-bust operation no aging patigayon sa Barangay 27 kagang background man sang duha ka mga suspitsado nga nadakpan kagabi sa buy-bust operation naging patigayon sa City Drug Enforcement unit no sa BCPO sa Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan, Bacolod City kung sa diin malapit 750,000 pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakumpiskar. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai. So Bombo Jai may plano no nga igaari align sang katapos sang Department of Agriculture Bombo Jai ang budget budget sang last year o 2021 sa year 2022 no bangod nga kay last month sang year 2021 tinaka-eksperyensya kita diri sang bagyo Bombo Jai kag madamo gid sang nahalitan naton nga mga mamumugon Bombo Jai. So amoy na no iga realign no nagahulat na lang gid sang approval so no kay Regional Director Ma'am Remelin Recoter Bombo Jai ang ining ila sining i-realign Bombo Jai kag ang mga mamumugon makabaton ini sila ya sang binhi no sang ulutanon Bombo Jai nga iga-distribute
sa bilog nga Western Visayas. So ang mga nahalitan gid amo gid ini ang mahatagan sini sa mga binhi. At least bala Bombo Jay, tuod na mahambagid naton nga naperde gid ini sila sa ila sini nga pananom. At least bala Bombo Jay may iga-replace ini sila sa ila sini nga mga tanom before Bombo Jay sang nag-abot ini nga bagyong Odette. So far ati tanan naton diri nga mga mumugol no na apektuhan gid bangod nga ang especially sa may area sang Kabangkalan, Sipalay, Hinubaan, La Castellana, basta sa south nga bahin sa Negros Occidental Bombo Jay kay makita nato no nga nagtaas gid ang tubig sa ila sini nga mga lugar Bombo Jay. So amo ini ang ila sini nga pag-providean sa ila sini nga mga binhi Bombo Jay kay may ari man nga nag-donate sa mga binhi sa aton sini nga mga farmers Bombo Jay. Tibilog ina nga Western Visayas no ang makabaton sini nga binhi Bombo Jay. So Bombo Jay, ti ini sa subong no ang mga farmers no especially ang mga master listed sa Western Visayas. So ginapahulat-hulat lang ini anay kay bangod nga ginuna no ang mga rice farmer ako ng mga nagapananom sang palay Bombo Jay. So sila ini ang ginuna ginatagan sang ayuda o ko na bulig no ang ila sini nga mga bulig nga nabaton ti mga binhi man mga abono kag mga kinahanglanon Manila Bombo Jay. So ati ang aton sini nga mga farmers Bombo Jay panigurado makabaton gid ini sila yan no nga gikan sa Department of Agriculture Bombo Jay. Kag ang area sang Department of Agriculture mira sang gina-propose no nga pwede makahulam sang kwarta kag pwede magamit sa pagpanugod sang ila siniliwat no nga pag tanom Bombo Jay. So mayari ini sila kung pwede ini sila makahulam sang 10,000 na pesos. So iga check karon ina sang Department of Agriculture sa mga areas nga naanhan gid no naapektuhan gid sang pagbaha Bombo Jay o kung sang nahalitan ni bagyong Odette Bombo Jay. So Bombo Jay pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Regional Director Rimilin Recotera. Isang amon nga 2021 remaining balance for realignment to Odette. Yes, ma'am. So subject pa ini for approval for realignment. Pero ginapa-prepare ko ng mga concerned unit ng ilang for sales request. Padalaganon lang siya for emergency procurement. Short of award. Meaning short of award, kung hindi pa mag-abot ang realignment approval ni Secretary, hindi kami pwede sa award. And then yung QRF namon is waiting kami sa ASA. Pero advice of stock allotment or notice of cash allotment sang 135 million nga response fund rehabilitation. Tapos ang katatlo, ang 2022 namon nga naka-line up nga pwede siya idugang sa rehabilitation effort. Ang 2022, ara na siya, kaya approve naman ang General Appropriations Act. Ang Quick Response Fund, may allocation na kami nga 135. Nag-submit naman sila sa mga PR ang mga concern unit. Gahulap na lang kami sa amotong gina-ample ko nga ASA or MCA. Okay. Within this week. Regarding naman ini ma'am sa mga buffer stocks, ma'am. Oo, ara man siya. Okay. Ang 2021 namon nga remaining. Ang 2021 namon nga remaining. Kag ang donation halin sa Region 3 kag 4A sa 5,000 bag nga certified seed. Tapos ang namon nga mga binhi sa sinupulutanon kag sa corn. So, ara naman na siya for delivery. Ready na ni ika-distribute diri sa may area sa Negros Occidental sa aton sini nga mga farmers diri, ma'am. Oh, yes. Kag ang hindi lang Negros, sa Iloilo. Bilog nga Western Visayas. Sa may damage report.
makasugod sila, pwede pa sila, kung may irrigasyon, sa mga irrigated, pwede pa sila kakuan sa dry season. Pero kung alanganin na ng tubig sa Mayo na para sa wet season. Ang sa kuan naton sa mga farmers, especially ang master listed sa mga LGU na affected, hulak-hulak lang gamay. Although, ang ginuna namon, ang specific rice farmers, ang rice farmers financial assistance, although it's not related to ODET, pero makakuan pa siya, makabulig-bulig sa ila, kay 5,000 man niya nga ginahakad sa mga rice farmers, especially sa kabilugan sa Western Visayas. So, pwede gamiton for their production inputs, abono, dinhi, kung dalakuan gid, kaga sa mga domestic needs nila. Ang field rice man, may mga replacement seeds man sila sa mga RCEP areas. Itong kuan bala sa Rice Competitiveness Enhancement Fund nga mabinhi. Yes, ma'am. So, may replacement man na field rice. So, makuan man siya, especially ang totally damaged nga rice area. Kag ang mga bisan percent damage siya, pero 80% damage report. And ang isa pa is ang IAC Agricultural Credit and Policy Council, ACPC, iya man na ka DA nga agency, has allocated 75 million for survival and recovery nga 10,000 pesos na siya for loan, pero wala na siya interestable in 3 years for marginalized farmers. So, may mga qualification man, kaya para hindi magdubli-dubli ang mga rehabilitation efforts na yapag sa isa ka manguma para maghilisamit ang tanan. So, kung nakakuha na sa RSFA, di na sa pwede na makahulam, not unless ang quota nga good for 75 million across the region, hindi ma-cope up sa isa ka LGU per their allocation. Mabayad sila. Wala pa man na siya ma-release. Bali, last week nag-final na kami sa allocation. Kaya ang unahon namon is ang red zone. Meaning ang ang ginagyan isang ODET. Makita man na sa mapa sa OCD. Kung diin nga area ang nag-agi. Identified na siya nga 25 and municipalities. So, depende sa damage na reported, so may proportionate kami, allocation, red zone, plus depende sa damage, value of damage. Okay, bali 10,000 ini ma'am, no? Pwede nila mahulam? Oo. Ang Philippine Crop Insurance Corporation, nag-amat-amat naman sila pang hatag sang indemnification sa mga affected ODET. In fact, I think sa Calatrava sa February 3, nagtag ko sila sang insurance yung indemnification. So, hindi na siya klarihat, depende sa standing crop sang ilang humay, sang mais, kung ano pa nga, kung nakapa-insure sila sa ilang ulumhan. But of course, sa mga succeeding man nga mga interventions ng DA, ang importante, registrado siya ang manguma sa registry system for basic sector in agriculture, RSBS. Bombo Carla? Yes, Bombo Jai. So, amo to na ang pahayagikan kay Regional Director Rimilin Ricoter Bombo Jai regarding sa ila sining proposal kag sa mga ditas ako na
mga seeds no nga iga panghatag sa mga farmers diri sa Western Visayas, Bomba Jai. So kabay pa Bombo Carla no nga madayon kag maaprubahan ining pag-realignment sa ilang nga budget agud bala makadto gid bala sa ano no sa mga nagakinahanglan bala Bombo Carla, especially ining mga nahalitan sa nga ano no sa nga Typhoon Odette kaya sa subong ka na manugtapos na Bombo Carla ang Enero nagaigod pagid gihapon ang pila naton ka mga kauturan didto sa south nga bahin sang probinsya. Yes, Bomba Jai, kay kita mismo no nasaksihan gid naton kung ano ang sitwasyon no sa aton sini nga makauturan labi na sa mga sa south nga bahin sa nga Negros Occidental tinabtan gid naton na after gid no sang pagbaha o kon sang bagyong Odette paglabay gid ni bagyong Odette after that ginpadulungan naton ang area sa nga Kabangkalan, Bomba Jai, kay ang iban nga mga areas hindi na naton masulod bangod man nga mataas pa ang tubig no kay nagsaka gid ang tubig tang area sang Kabangkalan to nagsaka ang tubig pero makalabay pa man kita no pero may ara sa mga areas nga grabe gid no mataas gid ang tubig Bomba Jai kag ang sa may area sang Sipalay ulitan na nakagtuan bangod nga medyo malayo-layo ini kag ang maagyan pangadaan is taas man ang tubig ti makita gid naton nga dako gid ang damage kapin pang ila sini nga mga puluyan Bomba Jai. So especially Bombo Carla ining mga ano no mga mayara bala sang mga pananom bala no kaya nabahaan gid so kanami gid nga tikang sa nga Department of Agriculture. Yes, amo ginaa nga pinakanami Bomba Jai no kay kinahanglanon gid na sa aton sini nga mga farmers diri sa Western Visayas especially diri sa Negros Occidental Bomba Jai. Yes, Bomba Jai, so Bomba Jai nakigangot kita liwat no sa team leader sa nga CDEU nga si Police Lieutenant Joven Mogato Bomba Jai. So sa iya napasakaan na sang kaso ining duha ka mga suspetsado nga nadakpan kagabi sa may Eroreco Subdivision Barangay Mandalagan Bomba Jai. Kag ining si Michael Doromal sunod sa kay Police Lieutenant Mogato ini siya na nagsurrender na ini siya sa area sang Police Station 2 kag taga Puro Kagaykay Barangay 2 ini siya Bomba Jai. Kag sa information ini siya nagpadulong lang ini siya dira sa may area sang Eroreco Subdivision kaupo di ining nadakpan nga si John Lloyd Golero. So ining si John Lloyd Golero iya ini ang motor parts nga ginaubrahan niya diri iya na dira no gaarkila lang ini sila galing sa isa dira ka balay no para dira mag baligya sa ila sini nga mga motor parts sa mag pangkayo sang motorsiklo Bomba Jai. So ini sila napasakaan na kag ini sila consider gid nga high value individuals Bomba Jai. So Bomba Jai pamatian nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Joven Mogato. Regarding sir sa mga background sini sang suspetsado kagabi nga nadakpan sa area sa Barangay Mandalagan, ano yung mga backgrounds nila sir? Bali sila ma'am sa aton nga drug personalities do ang isa ni si Michael Dormal do paano siya ma'am I think mga 2019 or 2020 nag-surrender ni sa Station 2. So isa ini siya ka surrendery or nakaano ini siya sir sa tukhang? I don't know kung naobrahan nila ni sa kwan sa Wapel pero nakatagto din siya sa may police station para mag-surrender. Okay, sir, gining ang tuod, gining address ni Michael, sir? Michael Dormal do taga Kagaykay, Puro Kagaykay, Barangay 2. Okay, so posible man sir nga aray man ni siya sa listahan sa Barangay 2? Posible ma'am. So ini siya sir, ini siya sir sa area sa Barangay Mandalakan? Daray ni sila ni John Lloyd Golero ang isa sa suspect natin. So ining si John Lloyd Golero ni sir, ano ni iya sini nga background niya sir? Previous pa wala man sa trabaho pero sang ulihin ni nakatukod nakapatindog na siya sang shop iya ni ang shop ang nakuhaan natin sa iya no motorcycle parts ni kag at kasing time pang pinta ini sa sang kwanda may tao na siya nga pang pinta sang mga motor. Okay, so sir ba ginalantaw man ni sir nga base ko ang mga ginaani dari nga mga motor parts o kung mga motor dira sir halin man sir sa illegal? Hindi na medyo confidential pa man. Pero sige natin sila investigation na bigati background check sa ila ng mga kanila mo. So ano ni sila yung level gigadawa sa subong sir? HBI 5 value individuals na. So wala ining si Michael sir, wala ini siya previous case before.
negative, ma'am. Mga pila ni sila gani, sir, ginamonitor, sir? Pila ka mga inadlaw? Sa atong operation, ma'am, almost 2 weeks ning monitor naton sila, pero regarding sa kay drug personal activity sila, lugay naman nila sila ginamonitor. Pero tungkol sa mga nabato naton nga mga information nga ara na sa may nakuha naton sila sa Rico na da. Nagabaligya na da. Almost 2 weeks na naton nga pada sa ila. Monitoring. Yes, ma'am. Okay. Sir, napasaka na ini sila sang kaso? Yes, ma'am, subong hapon. So, ano niyan, gid pakatubang nila nga kaso, sir? Violation sa Section 5-11 ng Republic Act 9165. So, ini sila. Di na sila subong nakakustody, sir? Sila subong sa backup 3. So, napasakaan na ini sila nga duha sa nga kaso. Kagining si bali ang subject yung diri, sir. Sino o ginadiri, sir? Bali, duha gid sila. Okay. Galing ini lang yan si Michael Dromal. Amo ang mayara sa nga previous nga nag-surrender ini siya sa police station 2. Yes, ma'am. Jai? Bomba Jai, sa mo to no, pahayagikan kay Police Lieutenant Joven Mogato regarding sa duwa ni ka mga suspetsado no, nga nadakpan o kung naging patigayunan sa bypass operation sa may area sa Aeroraco Subdivision, Barangay Mandalagan na syudad sa Bacolod, Bomba Jai. Masobra 700,000 to daan Bombo Carla ang nakumpiskar sa ila no. So diin to kuno nagakuha sang supply ining duha. So, pa na ang ginapatigayunan pa sa investigasyon sa mga kapulisan na Bombo Jai, kiti confidential ini, no, nga mga information na Bombo Jai. So, mabudayan pa sila sa ako na ginaimbestigahan pa ini nila ang mga suspetsado Bombo Jai. So, kamusta sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So far, Bombo Jai, okay gid no, ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. So far, madamo-damo pa man ang aton sini nga makita diri nga mga pumuluyo nga nagapakagtupakari, no? Diri sa dalanon sa syudad sa Bacolod, Bomba Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bomba Jai, dugang ko na lang nino, isa ka bypass operation ang gimpatigayon sa Purok Star Apple 2, Barangay 27, Bacolod City, Bomba Jai. Kag ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Romnick Sindon alias Romnick, 31 anyos, residente ini siya sa Purok Star Apple 2, Barangay 27, Bacolod City. Ang nakuha sa iya nga inakop Bombo Jai ang illegal drugs nagabugat sang 3 grams kag nagabalor ini 20,400 pesos Bombo Jai. So Bombo Jai ari na ini siya sa Police Station 4 kag for proper disposition Bombo Jai. Bombo Jai, amoy ng report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.